If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gihapon. Ate, ate! To! Hoy, halo Jack! Yo! Kutilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong? Ano pa rin, Miloy? Kakita ka na, Aswang? Nag-edad lang ako sa nga mo sini, pero wala pa akong kita, Aswang. Ikaw, Yahaw? Ako kakita na ko, Aswang. Sa diin? Para sa ako na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, suguro na naton ang pag... Dah, may sugata kong amon SK Chairwoman. Ora si Nicole, baho Nicole. Hi, SK Chairwoman. Guwapa. Na? Kapitan, mayong aga sa imo. Mayong aga man sa imo. Kamusta ka man? Okay lang ko, Kapitan. Mayo man kinakasugatan na kita diri. Sa din ka makadtuaw? Adto sa barangay hall. Ate, upo na lang kita. Kaya mapabarangay hall man ko. Ate, mayo gid ka. Mayo guro. Mamahaw kita anay. Ate, way problema. Libre mo ko Ayos, way problema. Basta ikaw. Kap. Ano ba lang ang mga programa natin sa barangay? Damo lang dahil. Oy, hala! Sa di ka mo makadto. Pare ng sabad. Ay, Kapitan, pwede bala ako makaupod sa inyo? Boy, may kantuan kami. Miss Nicole, sa di ka mo makadto. Napabarangay hall. Ay, mapabarangay hall, manggali ka mo. Dito man ko makadto. Sabad-sabad yun niya. Ay, nasabaran ka sa akon, Kapitan, haw. Ang siling ko, ang mga ido nga nagatinaghol sa unahan, amot yung sabad. Ay, oo, no? Kapitan, di madayon tong plano ta nga mamahaw. Ay, ala, mamahaw gali ka mo. Oo, madayon tong pamahaw ta. May way problema. Ikaw, Kap, ang mabayad. Hindi, ikaw. Mayo pa siguro. Malantaw ta tibi Ha? Balantaw ta TV? Oo. Sa diin? Sa inyo balay? Hindi. Sige malantaw ta TV. Sa di na lang ta malantaw sini. Sa ila ni Ma'am Catherine Ay, oo, no? Makadto ta tumala sila. Dali. Dito ta malantaw tibi. Tapos, mangayo ta pamahaw kay Lola Basyang. Mayong gabi. Mayong gabi. Kataran, Ma'am dahil. Catherine. Lola. Lola Basyang. Dami nagapanagbalay, haw. Ho, Mayong matuod, gabi no? sa inyo. Uy, Kami ni Hala. Gala. do tingog man na ninay kag nito ito eh. Ay, oo, matuod. Ano na sila man? Loy, abi abrahito na yung portahan. Sunod kami da. Ako na lang siguro, Lola. Oh, naglakad na si Lolo Miloy. Ha? Dumi ginabit-bit man to siya? Siyempre, ang ATM mo eh. Ba, Nay, Toy, ari man ka mo. Ma'am Kat, mayong gabi sa inyo ni Lola Basyang. Oy, mayong gabi man sa inyo mga bata.
Lola, bisa kami. Ate, baw kaloyan gid kamo mga apo. Anong kinahanglan ninyo? Lola, Ma'am Catherine, ano na, Noy? Pwede kami makalantaw, tibe? Oo man. Kay may bago ko na nga palagwaon subong. Hiligay nun nga kinarton. Tuod? Oo. Ano kunong title sito? Ano to gani, Noy? Kwan? Kalayuhan versus katubigan? Oh, Oo, amo na siya. Ate, sige, dali ka mo sa sulod. Malantaw kita. Baw, namin eh. Ha, malantaw ta. Oo, matuod. Mapungko ko diwa. Ako man ah. plastar ka mo. Kay paandaron ko na ang TV. Pandara na, Lola. Salamat kita. Okay Lola, ano apo? pamaaw dayo na mo na. Ano abisahin mo kon sa lakayon tang ginharian sang katubigan? Naumayoy lang napinsaran mo, alagad Kevin. Ariel, Kinahanglan nga mangin malapad pagid ang aton ginsakupan. upuson ta sila. Oo, tuod ari sa aton ang gahom sang kalayo. Ginkanubli ko pa ini sa akong lolo nga si Bor Kalayo. Pero may problema kita. Ano problema ina, alagad Kevin? Ano api kung mag-intra ang kanina? Patyon naton sila tanan. Lutoson naton sila pagi sa aton gahom nga kalayo. Pero kabugat sang hangin kung magpundo malangari. Kung makatupa kita sa lugar nila, kagwaan nila kita sang hangin, hindi ta sila masarangan. Ano abi kung tawgan ta sila? Timbaluon naton kung paano naton sila istoryahon nga hindi sila mag-entra sa gamon naton batok sa ginharian sang katubigan. Duman. Oh! Sige, paibalua ang aton mga kaupdanan. Hambala sila nga mining mando sa hari. Sa lakayo naton ang ginharian sang katubigan. Sige malangari, pay balon ko sila. Ako, si Haring Ariel. Ano ang kinahanglan mo? Alagad, Rueno? Malangari na, nabalitaan ko nga sila kayo niya kung ginarian naton. Ano? May masala kay sa aton ginharian sa katubigan? Malangari na. Dapat Wala man kita sang sala sa ila. Apa nga kinahanglan nila nga salakayon kita? Basta gusto nila ang kunon ng aton ginarian malangari na. Hindi ini pwede. Kinahanglan pangapinan naton ang aton ginarian. Imuon kong tanan. Agud nga hindi kita tanan maano. Pahibala ang tanan naton nga mga kaugdanan. Ano yung plano malangari na? Alagad, Rueno. Pahibala ang tanan nga ari sa aton ginharian nga magpreparar kag magbantay sa dulunan. Pahibala sila. Matoban malangari na. Matoban. Ano bala ini? Ano bala ini? Mahanap na lang na, Charlie. Basi madisgrasya kita. Hindi. Himuon kong tanan nga mapangapinan ang ginharian sang katubigan. Salamat, Reyna, Charlie. Oh! Malangari! Malari! Malangari na sila. Oh! Punong hangaway, Eugene! Kag punong hangaway, Frances! Pahibala ang tanan! Jerel! Pahibala ang bilog na ginarian nga subong mismo! Masalakay kita! Masalakay kita subong malangari. Oh! Salakayo na naton ang ginharian sang katubigan! Kinahanglan mangin aton nato! Kinahanglan ged! Matoman malangari. Agad, Nuknuk! May pahibalo ako sa imo, Prinsipe Raymond. Ano ina nga balita, agad, Nuknuk? Ang ginharian sang kalayuhan. Gusto sakupon ang ginharian sang katubigan. Oo, hindi maimay na.
Oo. Nagpahibalo sila diri sa aton. Nga hindi kuno kita mag-intra tungod wala kita sang labot. Hindi mo imoy na! Alagad nuknok! Dapat pangapina nato ang piyak na ginarian! Oo. Nakahibalo ako, Prinsipe Raymond. Tungod maguba ang kalibutan kung mag-away gid man ang ginharian sang katubigan kag kalayuhan. Kita gid ang makapugong sini. Sano sila masalakay? Karon dugay-dugay. Bantayan naton. Kag kun kinahanglan nga mabulig kita. Ambot, kung dapat kita magpahilabot sini. Mailabtan naton sila! Unaan naton sila dito! Sige, pahibalo naton ang tanan nga mga kaupdanan nga mga hanginon. Pahibalo na naton sila. May bala mga hanginon! Nga unaan ta sila sa lakay dito para makaplastar kita una sa ila! Karon nga nakatipo na ang tanan. Sa lakayo na naton ang ginharian sang katubigan. Salakayo natin sila. Pag-isagid sa akon nga handom nga mag-ampo sa aton si Reyna Jarly. Tungod gusto ko siya nga mangin na asawa. Gusto ko siya ng asawa. Oo, sa lakayo na naton sila. Oh, sige. Sa mag-isip ako katatlo. Sa lakayo na naton ang ginharian sang katubigan. Isa, duha, tatlo, salakay! Pag-isapot sa sangkalayo, ang inyo! Nakasige na ang inamay! Kinamang napatod kita sa ina! Ako, si Jack Paul! Ari ang bahong sangkalayo! Ari kaong sang tubig! Pagkisagin ang inyo! Ano balay ni? Tumuugis ang amang mga kapdanan. Hindi. Grabe gid ka bakod sang kalayon. Kinanglan, malagyo ako. Malagyo ako. Maglagyo ka na lang! Mahal ka, Reyna! Wala na kita sa mahimo! Amo matod. Malagyo na lang ako. Reyna Jarly! Mag-ampo ka na lang sa amon! Gusto ko ikaw ang mapangasawa! Hindi ako magpasugod. Hindi ako mag-anggo sa imo. Mag-ampo ka na lang! Tungod wala na kamo sa mahimo! Maubos ka mo sa katubigan! Hindi pwede nga mag-isa ang kalayo magtubig. Hindi. Aring para sa imo. Yeah! Hindi! Wala gid sang mahimo ang Reyna sang katubigan. Pwerte ka baskong sang kalayo ngay na. Ako may mahimo ko kita. Tungod kita may pwersa sang hangin. At himo na kun. Kinangan mabulig na kita! Sige. Yun na sa natin pagbulig mga hangin! Sige! Sa lakayo na naton sila. Sa lakayo naton ang kalayo. Pagi sa tubig. Hatwato naton ang tubig. Kag-import siya sa kalayo. Karon! Maisip ako sa tatlo! Himuon nato din para makabulig sa ila! Sige! Isa! Duha! Tatlo! Hindi ako magpalo sa imo! Reyna Jarly! Hindi. Abang! Gusto ko nga mapangasawa ka! Hindi ako sa imo. Oh! Basti doon mo pa ako! Wapo ko ba lang hari? Magupod ka sa akon sa ginharian sang kalayuhan! Mag-iso kita! Katubigan kag kalayuhan! Hindi pwede na. Oh! Mangari! Ano na? Ryan? May nagalupad pa ibabaw. Nagalupad pa ibabaw ang madamo nga tubig. Hindi! Basi nag-intra ang ginharian sang kahanginan? Ba? Ano? Oh! Randy! Ryan! Rimar! Oh! Magpreparar ka mo! Hagaran ninyo si Walter! Kag si Kristen! Si Alma kag si Tutoy!
tipon ka mo! Samahan ninyo ang tubig na nagapagkanto ng bagi sa inyo kalayo! Hindi! Malngari! Ano ng tubig, Malngari? Oo! Hindi! Oo, lagit! Malagi ako dire. Oo! Naperdigid si kalayuhan. Bisan pa nga medyo nabudlayan ang katubigan. Sa bulig sang kahanginan, nalutos si kalayuhan. Diri ginapakita nga kun ang kahisa ara sa imo kaugalingon, wala gid sang tugahon nga maayo, kag ang pagkasakon, wala gid sang maayo nga tugahon. Ano ko no?